Bisan pa sakad sa nila kapanimalay. Kaya kung hindi sila ng kaupod, kabahin na akong sinyaga, sabi Lord Jesus, ikaw magpakamayo sa iya. Sa among worship leader, sa nagapamate sa imong pulong, kabahin Lord Jesus, ikaw din magpakamayo. Bisan pa, sa isa namong tuotod, si Vivian, asawa ni Bibot, naghiwat kayo sa iya birthday, ka-42 niya na birthday, karong adlaw. Amay nga balay, kabay pa ma-enjoy niya ang iya nga birthday, nga imo gibugay sa iya, gibless ni mo iya kabuhi, sa siling adlaw, sa piyak sa gintangan, sa malayok na lugar, but Lord Jesus, pareho lang ina, may nag-enjoy niya o sa iya panimalay. It's because kami nga tanan, nga kabahit sa siling simbahan, nagabulig sa iya sa pagpangamuyo, para sa iyang safety, para sa iyang protection, sa ibang bahay sa pungsod, sa kalibutan, nga sa din siya nag-aobra. Lord Jesus, of this siya, ang iyahandog at tinutuyo, amo ang pagbulig man sa imo balay alampuan. Ang thank you so much, God, sa iya pinasahi, naging paabot na bulig sa siling na simbahan. Amay nga balaan, kananigay sa iya birthday, na selebrasyon, na naghatag sa giving sa sining na simbahan, agud lamang makabulig pinansyal, agud mapatigayon man ining balay imong alampuan. So kung man si Charles sa kahiwat man sa birthday, sa sinigid man nga adlaw, Lord Jesus, of this siya, ang kabayatan siya katutong, ihatag sa iya ang halad sa iya kabuhi, ang pagdumdum kung paano nimo siya gitipigan halin sa una tugtog subong. Gani amay nga balaan, ang imo ginapangita, ang ginapabot na balos, ang iya katutog sa pag-alagad sa inyo. Gani Lord Jesus, ihatag sa ang enjoyment sa iya kabuhi, gabi na sa iya birthday, na naagom niya sinadlaw. Pakamayuha, ihatag sa ila pusok kag pagbakod kag maayong malawas. Ihatag sa ila ang imo nga pagpugulugana, pagkalipay, paagi sa kahog sa balang espiritu. O di kami Lord Jesus, sa sini nga pagpalimpahon, namon sa sining adlaw, bisag pagkubos nimo alagad nga magadala sa sining mensahe. Ang mga choir sa mga pamatanon, ginatugyan, ginasalig, namon sa imong tanan, kay Kristo Jesus namon Dios. Amen.